gin-subpoena ng Pamilya Villar kasunod sang kaso kriminal nga ginpasaka sang Securities and Exchange Commission nga ginaalegar may mga paglapas sa Securities Regulation Code. Sunod kay Department of Justice spokesperson Polo Martinez, napaidalom na ang SEC complaint sa initial evaluation kag nagdesisyon ang ahensya nga igasunod na ang preliminary investigation. Ang ginservihan sang subpoena sunod sa ahensya amo sa former Senate President Manny Villar kag asawa nga si former Senator Cynthia. Yara mari na kabataan nga sa incumbent Senators Mark kag Camille Villar, businessman nga si Mark Paulo kag iban pa nga respondents. Sunod kay Martinez, tumuron sang ahensya kung mayara sang merito sa aligasyon sang SEC bilang pagsulundan hatagan sang oportunidad ang tanan nga respondents nga magplastar sa ilang mga depensa. Patandaan nga Enero 31 sang ginanunsyo sang Securities and Exchange Commission ang pag-file sang kaso kriminal batok sa Villar Land Holdings Corporation sang bilyonaryo nga negosyante nga si Villar bangod sa ginaalegar market manipulation, insider trading kag misleading disclosures. Sunod sa SEC, naglapas ang Villar Land o kung kilalaan ang Golden MV Holdings Incorporated sa mga probisyon sang Securities Regulation Code lakip ng pagban sa sala o kung misleading statements kag transactions nga nag-ooperate bilang fraud sa investors. Nagsentro ang kaso sa 2024 financial reporting sang Villar Land nga nagapakita sang 1.33 trillion pesos nga total assets kag 999.72 billion pesos nga net income. Mataas ini nga lukso halin sa 1.46 billion pesos nga naganar sang kompanya sang 2023. Apang sunod sa SEC kining figures ang ginpagwa antes pa man na finalize ang external audit. Sang napasa na ang audited statements, nagdangat ang total assets sa 35.7 billion pesos nga fraction lang sang ilang initial nga gin-claim. Espesyal pagid nga nahingadlan si Camille Villar nga ginapahayag nga nagbakal sang 73,600 shares nga balor 1.43 million pesos sang Disyembre 2017 in oras antes ang corporate disclosure nga rason sang pagsaka sang stock price sang kompanya.